Sa Good Vibes, softball team sang Sagay kampyon sa Liga sa Estados Unidos. Nangin kampyon sa Pony International West Zone Softball World Series sa California ang 12-under team Sagay City matapos ginpierde ang Redlands, California sa score nga 9-1 sa championship game sa 2026 Pony International West Zone Softball World Series sa California, USA. Wala kaagi pierde ang Sagay City sa bugos nga series halin sa elimination round, semifinal kag sa finals. Ang nagkampiyon nga team ginabugusan sa mga estudyante gikan sa Jose B. Puy Senior Elementary School kag Sagay National High School nga nagpakita sa mabaskog kag epektibo nga depensa batok sa sobra na pulo ka mga team na naghalin sa nagkalain-lain nga pungsod. Ang 12 and under world title ang ikaduhang kadalagan nga nadala pauli sang team Sagay City sa Pony Softball World Series kasunod sa pagkampyon man sang ila 14 under team sa Mount Allen, Texas. Samtang ginpakigbahin ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya ang kadalagan sang softball girls team sa Bacolod City National High School sa score nga 7-1 batok sa Southwest Region sang Texas sa Junior League Softball World Series sa Kirkland, Washington. Subong adlaw ang ilahampang batok sa Canada sa Everest Park Diamond Beach. Nagapasalamat ang alkalde sa team sa paghatag sa bugal hindi lang sa Bacolod kundi sa bilog nga pungsod.